publiko, ginaabisuan nga magkuha sang second booster batok sa COVID-19. Nagapanawagan ng lokal nga panguluhan sang syudad sa Iloilo sa publiko nga kung mahimo magkuha sang second booster sang COVID-19 vaccine. Ini kasunod sang liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Iloilo City. Suno kay Mayor Jerry Treñas, para may proteksyon, importante gid ang dugang nga booster shot sang bakuna sa COVID-19. May Pfizer vaccines nga gidpadala ang Department of Health kag inyang gamiton para sa amat-amat nga booster vaccination. Under level 1, may patang restrictions. Kung mag-level 2 kita, we will have to impose restrictions under the IATF ng DOH. Amo na, we have to ramp up vaccination. Kasi kamo, mag-ay pa na booster, mapabooster din because we have to ensure that everyone is duly protected. May mga bakuna nga nag-abot halin sa DOH. No? Hindi man madamo, pero there will be enough. Sa bugos ng Western Visayas, ang Iloilo City amo may pinakamataas nga vaccination rate. Apang importante sa gihapon ng second booster suno sa alkalde. Balango ang sa booster sa regional data, 12% lang total, kitaya 40%. Nagasunod sa aton ang Bacolod, 18%. Yung kalayo pa yun. Ang Antique kag Negros masyado palayo. Sa karon, nagapabilin sa Alert Level 1 ang Iloilo City, hagwala sang dugang restrictions, magluwas lang sa paggamit sang mask, ilabin na sa sulod sang isa ka hulor. Amo lang ang mask lang, no? Because ang mask nagatag protection, parehas bisa akon kung positive ako, proteksyonan man kamo, no? Kung ikaw positive, proteksyonan man kamo. Ginahandaan sang City Health Office ang niwat nga pag-activate sang vaccination sites para sa second booster shots. Ginpayag man sa alkalde nga manginbukas ini bisan sa mga taga-probinsya sang Iloilo. Encourage us kung ma-set up na, we will have a vaccination site maybe at the current company para na mahapos para sa tanan. Sang damlag lang, isang alkalde sa mga natapikan sang COVID-19. Gani amo na lang ang determinasyon ni Mayor Jerry Treñas nga mahatagan sang proteksyon ang mayorya sang populasyon sang mga Ilonggo. Kevin Patrick Isipe para sa Level Up Patrol.